Sa ibang pangabalita mga puso, bawhalong driver sa motorsiklo patay matapos mabungguan sa isang pick-up sa Bacolod City. Nakatutok kay Lynn Pedreso. Patay ang 45 anyos nga driver sa motor nga si Ramil Diamante matapos mabungguan sa pick-up sa Circumferential Road, Barangay Panukoy, Bacolod City. Pilaso naman ang kasini nga si Wilmar Villanueva, 21 anyos. Ginkilala naman ang driver sang pick-up na si Flores. Suno sa kapulisan, nagabiyahe padulong sa isa ka direksyon ang duha sang hinali nga nag-overtake ang motor. Ang motorcycle nagkaon kumbaga sa linya sang Toyota Hilux, wherein ang driver sang Toyota Hilux nag-attempt nga maglikaw man. Unfortunately, ining motor nagbalik sa iya nga lane. Gilayon nga nagtabog ang driver sang motor kag bangod sa impact, ginbawian ini sang kabuhi. Padayon naman nga ginabulong ang angkas sini sa ospital. Naibaluan nga nakainom ang biktima sang nagamaneho sa motorsiklo. Gani liwat-liwat nga pahanumdom sang kapulisan nga maghalong sa dalanon, ilabi na ako nagapauli kun gabi. As always, ang inyo kapulisan, sa Bacolod City Police Office, nag-remind gid sa inyo don't drink and drive. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition.